kita. Naglaom ako nga nagtalang ako, kag nakasulod sa isa ka matahom nga dalamguhanon. Ikaw ang babae nga madugay ko nga ginapangita kag ginahulat. Nagpangako ka nga kamatayo lang ang makapabulag sa imo kag sa ako. Apang karon, ina lang ang masiling mo. Sorry. Sorry. Nga. I am so sorry. Okay, just go. Apang hindi na magbalikin. Hindi mo ako makita nga nagahibik. Bangod ang akong mga luha. Ari lang sa sulod sa akong dugang. Apang ko magabot ang tiun nga pahibiun kanina. Magbalik ka sa ako. Ari lang ako, Dre. Kag nagahulat gihapon sa imo. Argay! Gintampa mo ako? Akig ka kay ginalukan ko ikaw? Torpe. Sorry pero I love you. Promise. Kadamos ang tsansa ang ginhatag ko sa imo para halukan mo ako. Tapos, isa lang masarangan mo? Torpe. Mga tinaga nga masakit, masubo, masadya, nga halin sa mga lamharon nga kasing-kasing nga nagahigugma. Initanan makita naton sa mga pinanidlang sang isa ka diary. Kagini, hatagan naton sang kabuhi diri sa aton palatuntunan, Dear Diary. Dulot sa inyo sang Bumbo Radio. Basta Radio Bumbo. Kagkaron sa kasugpon sang sulat nga ginpadala sa aton diri sa palatuntunan, Dear Diary. Dear Diary, bahin sa nagligad, nag-entra ako sugal upod sa mga lalaki sa sugalan. Kagintaya akong akong rilo. Apang nag-abot si Stefan, kagindala niya ako liwat sa prisuhan. Kagsuno sa iya, ginadili sang ila kasuguan nga magsugal ang babayi. Sa pagpadayon ko pagit. Maayong adlaw, Hepe. Mayong adlaw man sa inyo, ladies. Diin na siya? Dali kamo. Dalawang ko kamo sa iya. Ara siya. Ara siya sa sulod sa silda. Ay, ahay. Makaluluoy ang nagtala nga kalag. Ay, nakapantalon lang siya kag naga-t-shirt. Ay, ahay, pobre man. Hepe, di ini na sinakuha sang pantalon ka kamisita? Akong masabat sina. Nakahibalo ako nga wala ka mong maanad magsuksok sang bayo nga pariyo sini. Pero, komportable ini sa lawas. Nagatrabaho ka sa salon? Wala ako nagatrabaho sa salon. Pero, aton-aton lang ini ha. Hindi ako mabaton sa tagsubong sina. Kay man, overqualified na ako mo. Tikman. Kundi, nag-isol siya. Ay, karika mo. Ba? Nag-meeting sila nga tatlo. Ako ay hanang ila ginaistoryahan. Ara ng ila leader. Miss Francisco, nakaisahan namon nga hindi ka na magsugal. Kag hindi ka na magsuksok sang bayo nga amo sina. Ate, oo ma'am Hindi na ako magsugal.
Kag hindi na ako magsuksok sang amo sini nga panapton. Ay, ang matuod gani, nagaplano ako nga magbakal sang bayo eh. Kay ti, may kwarta ma ako nga nadaog sa sugal mo. Ati, maayo kun amo. Sige. Hatagi kami sang inugbakal sang bayo mo. Ah, hepe, 50 sentimos lang? Rowena, ikaw ang magbakal sang bayo, ha? Nungka! Hindi ko yung mga mot sang mahigko nga kwarta, no? Yak! Ako na lang mabakal sa mga bayo ninyo. Dala na kamo. Kanami lang sang inyo obra, no? Pangluto, kagdason, paninlo sang balay, kag pangita sa mga kalag nga nagtalang. Ari na ako. Oh. Ari ng bayo. Abi, mailis na ako ah. Pero, hindi ako mag-ilis nga ara ka mo dira nga nagatanaw sa akon. O sige, magwa ako. Ay, dali na ka mo. Magwa man kita. Nagwa si Stefan. Kag amo man ang tatlo ka babaye. Ay, madali-dali ako sa pag-ilis ah. Ari na, nakailis na ako. Wow. To si Maria Capra ko ba? May laso ako sa likod. Kag balon pa ang bayo ko. Ba? Ara na sila. Nagbalik na sila. Hi! Guwapa na ko. Hala. Nakita ko nga dumakadlaw sa akon si Stefan. Apang tatlo ka babae yaho. Nagakusmod. Ipokrita. Ato. Nagwa naman sila. Stefan, magwa na ko ah. Wala pa ko yung magbuang no. Luyag ko nga makaibalo ka anay sa pamatod nila. Hindi ka na magsugal. Kag hindi ka naman kuno magsuksok sang bayo mo nga ato. Kaya kung madakpan ka pa nila nga ginabuhat mo gyapon nila, dito ka mabutang sa ila custody. Oo ah. Silang masunod. Pero mahalin ako. Gani ihatag na sa akon ang akon na dagan sa sugal. Mabalik ako sa balay ni Dr. Perez. Kagkabay nga nakapauli na si Jonah kasi Dr. Perez. Luyag ko gid-ani nga makita si Jonah o galing ako magpauli. Apang, do hindi ako maluyag ka magkalindri. Bangod luyag ko pa nga makita si Stefan. Ba? Ano ini? Nabatyagan kong kainit sang kulinta sa akong panit. Ba? Ano ini? Nagahulag ang balay? Nagahulag? Ay, ano ba nang buot silingon sini? Di naman ako dalon sini. Nagunta ta sa pagtiyog ang balay. Hindi. Ari ako sa salas? Ari
balay? Nakapauli na ako? Magwa ako Ma-shopping ako. Nahidlaw na ako maglibot-libot sa syudad. Ginsunod ko ang gusto nga matabo ni Stefan kag sang 3 ka babayi. Nagpabakal ako sang bayo sa iya. Kag ginsuksok ko ini. Kag makita ko sa nawong sang 3 ka mga babayi nga suya sila sa akon. Kag samtang nagkaisahanon ako sa balay ni Dr. Perez, hinali lang nga nag-init ang kulinta sa akong panit. Nagtiyog ang balay. Kag sa mag-untat ini, nakita kong akon kaugalingon nga ari na ako sa amon balay. Sa pagpadayon ko pagid. Ba? Nakalambot na ako diri sa patio. Kag dira na lubong si Lola Ingracia. Madulog anay ako diri sa makadali Duawon ko siya. Ari nang lulubngan ni Lola Ingracia. Ba? Ari man diring lulubngan ni Dr. Perez. Ang bana ni Jonah. Kag ari sa tupad sa inya bana si Jonah. Diri sila ginlubong nga duha. Kag ari man ang lubong sang ilang mga anak. Kag amo man ang ilang mga apo. Patay na sila? Hindi. Patay na sila tanan? Pangudtuman kadugay sang tinuig nga naglikad. Sobra isa kagatos katuig na. Apang luyag ko nga mahambaliwat si Jonah. Anika, mabalik ako sa balay ni Dr. Perez. Ari na, nahanda ko ng akong dalalon sa akong pagbalik. May kwarta na ako nga nabayluhan para sa amo nga panahon. Kag nakabakalaman ako sang bayo nga para gidito. Kag subong, nagapungko ako. Kag ang kulintas, ginahikap-hikap ko. Luyag ko nga makabalik. Luyag ko nga makabalik sa lugar nga ato. Luyag ko nga makabalik. Wala sa natabo. Hindi maluyag ang kulintas nga magbalik ako dito. Nagbatyag ako sang katuyo. Ang maayo pa, matulog na lang ako. Ma? Ano to? Nakabati ako sang lupok. Ano to man? May gamo bala? Wala. Apang, nga may lupok ako nabatian. Ma? May kabayo pa? Hindi.
Stefan? Siya na nakita ko. Ara, nagwa siya sa salon. Stefan? Oh, ba? Mili? Nagbalik ka? Oo. Pila ka oras ako nga nadula. 3 ka adlaw ka nga nadula. Amo bala? Naluyagan mong akon bayo? Ang laom ko kung nagbalik ka na sa inyo. Sa diin ka nagadayon? Dira sa kay Mrs. Fielding rooming house. Dira? Suno sa pagkahibalo ko, lalaki lang ang ginabato nila nga manugdayon, dira? Kwan, ang matuod, nagabutig ako. Pero, wala ako sa maistaran sa lugar nga ini. Hindi ka man maluyag ka mag-istar ako sa balay ni Jonah. Pero, hindi ka magkabalaka. Nagaplano ako nga maarkila sang masakyan, pakadto sa guwasang banwa. Amo gali? O galing wala sang may malakat nga salakyan sa simana nga ini. Salamagan. Om. Hindi ka magsiling Dakpon mo ako kay naghambal ako sa malaing nga tinaga. Kag hindi ki man dapat nga maghambal ang isa ka babae sang amo sina nga tinaga. Hindi ina dapat. O gali? May kwarta ka pa dira nga nadaog mo sa sugal? Oo. Nga ahaw. May naibalan ako nga pwede mo madayunan. May kwarta pa ako diri. Apang kinahanglan nga kinuton ko. Kay base bala kun wala na ako sang kwarta pa uli haw. Mga abyan, sunda sa pagmamati, ang kasugpon sang sulat, nga ginpadala diri sa aton palatuntunan, Dear Diary. Padamo gid nga salamat. Basta Radyo Bumbum. WHO nga kapinakaron sa 800,000 ka mga tawang nagakapatay kada tuig bangod sang paghikog. Kag ang suicide among isa sa mga leading causes sang kamatayon sa mga pamatanon nga nagapangidaron sang 15 tubtub 19 anyos. Paano naton mabuligan ang aton mga teenagers in distress o kung mga pamatanon nga makabig suicidal? Yari ang pila ka mga tikang, mangin sensitibo sa mga tawo nga ginaduha-duhaan nga